pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:13 sa detalye na sang mga balita lokal. Suspendido ang klase sa syudad sa Bacolod, Humalin Preschool, High School, Junior kag Senior High School. Sa mga pribado kag pampubliko nga buluthuan buwas nga adlaw Desyembre 3. Ini matapos ang assessment nga ginpatigayon sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council o kon BCDRRMC sa Annex Building sa Bacolod Government Center subong nga hapon Desyembre 2. Ang meeting ang gintambungan ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia bilang chairman ng council, Vice Mayor Alcida Familiaran ang vice chair ng council, liga ng mga barangay, kapulisan kag iban pa. Sunod kay Executive Assistant Jomani Vargas ang cluster head ng CDRRMO, ang suspension sa klase ang nabase sa ginpagwa nga weather bulletin sa Pag-asa nga yara na sa signal number 2 ang Bacolod nga nahamtang sa Northern Negros. Sunod kay Vargas, nagpasarman sang resolusyon ng council nga nagapahidalam sa red alert status sa ang syudad. Ginpathag naman ni Familiaran na wala gin-suspend ang klase sa kolehiyo bangod ginabasihan sang syudad ang Executive Order 66 sang Gobyerno Nasyonal nga tuntob lamang sa high school ang suspension sang klase kung mayara sang signal number 2. The signal number 2 na. Well, sa kung nakatuod ng signal number 2 na ta, so automatic na preschool o high school why na suspended na classes. Dapat yan sa Executive Assistant Jomari Vargas. Mga pasahero sa mga pantalan sa Bredco, San Carlos kag Barcelona Port sa syudad sing Escalante samtang 155 pa ka mga rolling cargo ang stranded sa karon kasunod sa kanselasyon sa mga biyahe sa barko bangod sa Bagyo Tisoy. Sunod kay Ensign Daryl John Hernandez, Operation Coast Guard District sa Southern Visayas, haling nagligad nga semana naghahanda ng ila ahensya kag nagtukod man sa quick response team sa kada pantalan para sa madasig nga pagresponder sa tion sang emerhensya. Nanawagan sa Hernandez sa publiko nga magbisita sa ila Facebook page nga CGD Southern Visayas para sa travel advisory, mag-monitor sa Pag-asa o kung magpamati sa radyo para mahibaluan ang lakat sa panahon. Nagpangabay si Hernandez sa mga magagmay nga sakayan pandagat nga hindi magpalawod para malikaw sa disgrasya bangod sa bagyo.
sa Code White Alert ang mga district hospital sa Provincial Health Office sa Negros Occidental bangod man sa Bagyo Tisoy. Base sa tropical cyclone warning gin-issue ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson address sa mga city kag Municipality Disaster Risk Reduction and Management Council. Iya ginpanugyan sa mga health personnel nga mangin alerto sa posible epekto sang bagyo. Ining alert status ang nagabando sa mga district hospital nga ipasiguro ang kahandaan sang manpower sini pareho sang general kag orthopedic surgeons, anesthesiologists kag operating room nurses agud makaresponder sa numan nga emerhensya. Sa ilalom sang Code White Alert ang emergency service, nursing kag administrative personnel nga nagatina sa hospital dormitory ang dapat nga on-call status para sa madasig nga mobilization. Napulo ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nalakip sa tropical cyclone wind signal number 2 samtang signal number 1 naman sa iban nga bahin sang probinsya. Ginpaidalom sa red alert status sa mga emergency operation centers kag responders sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Tisoy. Sa tropical cyclone warning ginpermahan ni Governor Eugenio C. Lacson kag ginpadala sa mga city kag municipal disaster risk reduction and management council, ginpanugyan sila nga magpatigayon sa proactive measures kag precautionary action sa posible baha, flash flood kag landslides. Dugang pa ni Lacson, dapat man ipasiguro nga wala sa nagabarang basura sa mga kasubaan kag i-review ang contingency plans agud malikawan ang anuman nga peligro nga dala sang bagyo. Sa report sa Provincial Disaster Management Program Division napaidalam sa tropical cyclone wind signal number 2 ang mga syudad sang Tanisay, Silay, Victoria, Cadiz, Sagay, Escalante kag Banwa sang Calatrava, Ibi, Magalona, Manapla kag Toboso, samtang signal number 101 o kun naman ang iban pa nga bahin sang Negros Occidental. Sa iban nga balita lokal, nagapati si PDEA Region 6 Director Alex Tablate nga mayara sang basihan ang pamunuan sang Philippine National Police para sa paglakip sang region sa top 5 sa mga lugar nga ginaghabig mayara sang mataas nga presensya sang ginadilian nga illegal nga droga. Suno kay Tablate, base sa ila record, ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod gid lamang sa bilog nga region may pinakadamo kag dalagko nga balaw sang Shabu nga na-recover sa ginapatigayon nga operasyon sang ila talatapan kag PNP nga mahimo gamit nga dato sa mga report. Suno kay Tablate, ang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ang masami ginagamit nga lugar sa mga sindikato sa pagpasulod sang ila supply nga droga nga ginapatihan naghalin sa probinsya sang Cebu. Ini man sa karon ang pinaka-challenge nga ginatinguan nga masolbar sang PDEA pagi sa bulig sang nagkalinlain nga law enforcement agencies. Sa katapusan nga balita, lokal nasapuan ang bangkay sang isa ka lalaki sa sulod mismo sang iya hayob-hayob sa Purok Masagana, Barangay 6 o 6 sa syudad sa Bacolod pasado las 11:30 sang aga, Disyembre 2. Ang biktima gikilala kay Anthony Monteverde, legal ang edad, kag nagatrabaho sa isa ka water refilling station. Suno kay Police Major Sherlock Cabanang Hepe sa Police Station 2, kinabulubanta duha tugtub tatlo ka adlaw na ang bangkay ni Monteverde antes nasapuan sang iya mga kaingod balay. Ginalantaw sa karon sing kapulisan kung bala may foul play o kung natural death ang kamatay ni Monteverde matapos makitaan nga may magagmay nga pila sa iya kamot. Sa karon ginahulat sang kapulisan ang resulta sang investigasyon sang scene of the crime operatives. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6 sa Desin 9 hugali ang pagidom sa TTX 500 bangod ang TTX anti-diabetic properties, charantine nga nagapanubusan glucose, vicin nga nagakontrol sang imong mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag-DTX ang produkto nga DTX order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph o kung bisitahon man ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:26 sa detalye sa mga balita nasyonal. Again, Mando ni Interior Secretary Eduardo Anyo sa tanan nga alkalde sa mga lugar nga ginapaabot mapektuhan sang bagyong Tisoy nga hindi dapat magpangindulaan sila tag sa kalokalidad para lantawon ang disaster management operations. Suno kay Anyo bilang pamuno sang kada Disaster Risk Reduction Management Council, obligasyon sa mga gobernador, alkalde kag punong barangay nga magtutok sa ilatag sa Command Center kag i-monitor ang sitwasyon sa ground. Suno kay Anyo nga dapat nag-convene ang tanan nga mga alkalde sa ila DRRMC antes man ang pagtupas ang bagyo sa kabugusan sa Catanduanes Albay o kon Sorsogon subong nga gabi o kon basa aga. Ginmando man sang Tiglikom sa tanan nga LGUs nga i-monitor ang sea level sa mga lugar nga malapit sa baybayon kag subong man sa mga lugar nga masami gina landslide. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga ahensya sa gobyerno nga mag-alerto sa mahimo idulot ni Bagyo Tisoy nga nagaapekto sa karon sa norte nga bahin sa pungsod. Ginpasiguro ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga ginpangunahan sa gobyerno ang mga preparasyon para sa bagyo nga ginapaabot maglaslas sa Bicol Region. Sunod kay Panelo, may 2 ka bilyon ka pesos para sa relief goods kag pondo ang ginpreparar sa Department of Social Welfare and Development. Ginapanugyan sa Malacañang sa publiko nga mag-monitor permis sa lakat sa panahon kag magpaigangod sa local government units para sa preparasyon. Ang ika-20 nga bagyo sa buong tuig ginapaabot mag-aapekto sa probinsya sang Sorsogon, Albay ukon sa Catanduanes karon sa gabi ukon buwas sa aga. Ginpaandaman sang pag-asa mga banwa nga malapit sa baybay sa Camarines Norte, Camarines Sur kag Catanduanes sa mahimo 3 ka metro nga kataason sang balod nga mag-igo sa lugar. Sa iban nga balita nasyonal, ginaako ni Presidente Rodrigo Duterte nga nahadlok siyang madugangan pa ang pagpalaptas ang dugang nga problema ni Vice President Leni Robredo bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs sa ICAD. Kabangdanan kung nga ang iyaynigin pakakasapuas to. Sunod sa Presidente nga samtang nagalawig ang pagpabilin ni Robredo sa ICAD, mas paining nga nagahimo sang nagkalilain nga issue kabangdanan para mag-away kang maggamo ang mga tawo. Dugang pa sang Chief Executive, nahadlok siyang maglingin ang ulo sang publiko kung sino ang dapat batihan ang sa kampanya kontra illegal nga droga. Ginpanindugan man sang presidente nga wala sang ihibalo si Robredo kag ang ginahimo lamang sini amo ang magpalapta sang mga issue. Ginaduso ni Aksyon Representative Eric Goyap ang mas mabugat nga pamatbat sa mga nagapalapta sa peke nga balita. Sunod sa kongresista, kinahanglan sang mas mabugat nga penalidad sa mga nagapalapta sang fake news bangod sa baylo nga makabulig, mahimo pa makaapekto sa turismo sang pungsod. Ang tikang sang mamarida kasunod sang paglapta sang peke nga impormasyon sa social media nga nakaguba sa imahen sang pungsod sa 30th SEA Games. Ginapakasuhan maniyap ang economic sabotage ang mga yara sa likod sang fake news bangod nakaapekto sa panghabuyan sang pila ka pamuluyo nga nagasalig nga makaganan siya bangod sa pagdagsa sa mga turista sa SEA Games. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6 media, detalye sang balita international sports kag entertainment pagkatapos gilamang sini. Ikaw na ginapamati, ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Sa aton balita international, napulo pilason sa insidente sang pagpangluthang sa French Quarter sa New Orleans. Ang lugar kilala bilang kalatuan sa mga turista. Suno sa otoridad, duwa sa mga napilasan ang yara sa kritikal ang kondisyon kag natabo ang pagpangluthang sa matawo nga commercial street malapit sa mga hotel. Sa karon ginapangita pa ang sospetsado kag ginahibaluman ang motibo sang insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga sports balita, padayon ang pagpakita sa abilidad sa mga Pinoy nga atleta sa ikaduwa nga adlaw sang SEA Games sa 2019. Ini matapos nga nagapabilin sa gihapon sa number 1 spot ang Pilipinas nga may 60 ka medalya o kon 31 ka gold, 19 ka silver kag 10 ka bronze medals. Sa ikaduwa nga adlaw sang kompetisyon, ang Gilas Pilipinas women team ang nakakuha sang gold para sa 3x3 basketball. Napuli man sang pride sang Gimaras nga si Leia Denise Belgira ang gold medal para sa women's mountain bike downhill event. Liwat nga ginpabilib ni Olympic silver medalist kag reigning Asian Games champion Heidelin Diaz ang mga Pinoy matapos nagdaog sa weightlifting women 55 kg category. Ining una gold medal sang Pilipinas sa weightlifting competition. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, nagtaliwan ng Iloy sang television host nga si Boy Abunda nga si Leserna Romerica Abunda sa edad nga 90. Ang impormasyon na ginanunsyo sang uto ni Tito Boy nga si Eastern Summer Representative Maria Fe Abonda paagi sa Facebook post. Base sa post, nagtaliwan si Nanay Lasing sang Domingo apang wala naman yung tagwa kung ano ang rason. Una diri bulan sang Oktobre sang ginkompormar ni Tito Boy sa iya show nga may dementia ang iya nga Iloy kag pila ka semana nga nagapabilin sa hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:39, kag inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Desyembre 2, tuig 2019. Kag mga ka-aksyon, 23 dias na lang antes ang Christmas, 30 dias naman antes ang New Year. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon on Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.